view samtang nag-river cruising ka diri sa Bebericuel River sa Cabangalan City. Pwede mo man? Pwede mo man ma-enjoy ang paborito mo ka marutong bahay samtang ina-enjoy ang view. Inikatuan ta sa Sinigan Amazon. River cruise sa Kabangkalan? Pwede, kag! May ara na subong! Hindi ang artista ng river cruise ha. River cruise as in, nagasakay ka sa balsa samtang ginasubay ang suba pakadto sa may baybay. Sa Cabangcalan City, hindi lang gali matahog nga view sa kabukiran kag mga busay ang pwede makitaan. May mangrove plantation man sa higad sang suba kag sang baybay nga makahatag sa imo sang relaxation samtang gina-enjoy ang pagkaon diri sa may Elliot Floating Resto sa Barangay Daan, Banwa sa Cabangcalan City. Umalimpas ang una, tugtog subong, ang butika sang masa, parato ang bulong. Kung halin ka sa Himamaylan City pakadto sa Cabangcalan, malabot ang Elliot Floating Resto via Barangay Binicuil. Imbis nga maliko pa left sa Siningadanan pasulod sa Cabangcalan, diretsuhon mo lang pasulod sa Binicuil. Ari man ini sa Google Maps, kag sa dalan pasulod may guide ka kay mga signages sa directions pakadto diri. Dugay-dugay, makita mo na ang porsyon sa Binicuil River. Sementado ang dalan pasulod. Antes ang dead end, malabot mo na ang Elliot Floating Resto. Pag-abot namon, natabuan nga low tide, pero mabugnaw ang dapyas ang hangin diri. May mga turo-turo nga mga sudan nga pwede mo pilian. Alin sa pansit, tambo, bagungon, isda, pasayan, kag madamo pa sang iban nga pwede pilian nga lutong bahay. Istorya sa mga tag-iya sang resto nga sa ni Dr. Edgardo Apuhin Jr. kag Attorney Leone V. Garanzo Apuhin, hilig nila nga duha magpanginaon sa seafood. Kundi indiin pa sila nagapakalapot. Sang nakita ni Doc Gads ang area, napensaran niya nga pwede ang area butangan sa floating resto. I-promote ang Banwa, hindi man mag-maintain nga daan Banwa. Siling ko dalon tabi ang konsepto ng Lubok River sang Bohol. Sa Bohol. Sa diri sa Negros, pero lain nga type nga version. Maintain tang native nga muna bala nga floating, no? At the same time, ma-enjoy ang seafood sa lutong bahay. So dala naggo ang concept nga floating resto. So it's a docking siya at the same time maka-river cruise. Si Attorney Leone V. tumandok sang Daan, Banwa. Sang ginlagaw niya diri ang iyang mister na namian siya sang area. Kay katawhay katama, relaxing ang vibes ang area. Santo gid para sa isa ka resto. Lagaw, syempre lagaw naman siya. And then bagakay na di kantini. So lagaw kami na di. Actually siya ginunan naka-discover na di nga ala ka nami di sang area no nga kung maputapan mo bala sang amuni same sang lubok to nga may floating ka diri. Kay ti tsakto nang hambal niya before. Mahilig kami sa seafoods Galagaw makamuka duha, mahilig ka mo nagulagaw kung di ka mo pa kadto lugar. So kadto kami sa Bukana or kung dito sa Silay sa Balaring. Okay. Kag nasugura ng Elliot Floating Resto nga karon ginakatuan sa mga bisita gikan sa nagkalain-lain pa nga mga banwa kang syudad sa Negros Occidental. Ang ngalan ni Elliot amo ang ngalan sa ilang nga uniko iho. Wala labot sa mga turo-turo nga lutong bahay. Pwede ka makapaluto sa mga available nga seafood. Ang iban diri, ginabakal nila sa local nga mga mangingisda diri. Pwede magpasabaw, pwede magpasugba. Halin sa breakfast, lunch, dinner kag snacks, pwede diri. Ang area gani pwede majagingan or magbike. Tapos mo pabalhas, pwede ka magkape-kape diri. Nag-serve sila sang native coffee. Kag kung puno na ang resto, pwede na iniguyuron sa mga bangka para ma-experience nyo ang river cruising in Cabangcalan nga ginatawag.
nagakaon ka sang paborito mo nga lutong bahay, samtang gina-enjoy ang view sang palibot. Sa right side mo, Suay, Himamaylan. Sa left naman, Daan Banwa sa Kabangkalan. Sang November lang nagsugod ang ini nga pinasahi naman nga experience sa Kabangkalan, kag subong, kadamo na sila sa mga plano para diri, bangod, ginahimo ini nga stopover sa mga nagabiyahe pa south. Paliwaliwa kag mag-relax makadali antes magpadayon sa pagbiyahe. Pareho sa sini nga tinuga, nga naga-relax anay sa duyan matapos magkaon. Plan ka na. Ano ang mga future plans? Future plans. Well, ang kuhan dyan sa Elliot is we will have a only breakfast nga maybe go 150. Oh. So tanan na nga mga utan mo, like example, may tambo laswa ka, uga, adidas nga adobo, may ginamos, may sayan, may hipon. So maybe a variety of 15 to 20 menus nga i-offer namon. Kape, may saging, muna usual. Irregular na namon gulong only breakfast kin sa aga. Okay. Para at the same time, estudyante, makakaon sa mo na pag-usbusog. But sa twice so guro, we will offer it all you can. Including libre drinks man Talaga na mo, hindi lang yan iba may wide lang drinks. So sa food mo na nga target, all the seafoods you want also aradaan. During night time, Mera, kita future plan nga pupunta nga na di acoustic band. Biskan once a week lang. Like weekends ba, no? Weekend. Amo na isa sa mga future plan man. And then of course, expansion man ni later if God willing. Kay plan man na din namon nga butangan pa na da another panada nga ano man mo floating na drang area. For group naman niya pwede get. So gusto mo yan kamo lang yung grupo. Exclusive gusto niyo ito lang kami. So mag-video okay dira, i-group then kamo da consumable kamo da pala ba. Enjoy. And of course, video okay pa man. Kuan ng massage service. Siyempre kung busog ka, enjoy mo anay ang tawag pa lang abugnaw ni kag di ka pa yung puli kasi siyempre medyo maliliit juta may masayista mauna siya mo sa likod, no? Para sulit man ang ilang kadto. Timing gid, manog sinulog na sa Kabangkalan. Antes maglamita na isang buling, pwede anay makahapit dali kag mag-relax. Or any ordinary day nga trip nyo sang inyong pamilya kag barkada nga magbanding, pwede gid diri. Diri sa Kabangkalan City, hindi lamang mga bukid kag mga busay ang ilang ginapabugal. May ara man sila sang ginapabugal nga bye-bye kag ina diri sa may Daan Banwa. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping Ruming, i-follow mo yung Facebook page kag YouTube channel, Digicast Negros. Sige lang sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag iniyang Tripping Ruming.